Kag sa number 1, gin-designate nga acting general manager sa Bacolod City Water District ang nagpungko na. Mangin priority niya ang mga paghatag sa maayo nga supply kag dekalidad nga tubig sa mga konsumidor upod ang prime water. Yaring report. Martes ang aga, nagpungko na bilang acting general manager si Engineer Michael Soliva. Sa board resolution nga ginpapanaog, siya ang nagatalo sa kay general manager Mona Dia Hardin nga ginkakas bangod sang loss of trust and confidence. Sa tuanay, nakapungko na siya sa kasubong man nga posisyon. Siya ang concurrent head sang Environment, Water Resources, Sewerage and Sanitation Management Division sang Baciwa. Sa iya nga pagpungko, nalakip sa iya nga priorities ang pagpasiguro sa nagakaigo nga supply kag dekalidad nga tubig sa mga konsumidor. Halos wala untat ang reklamo sa serbisyo bangod sa mahigko o kun indi pagtubod sang tubig gikan sa Baciwa kag Prime Water nga mayara sang isa ka joint venture agreement. Ang ako lang gid nga siguro promisa is ang aton balang na water, kagato water quality, ma-improve with the help of Prime Water. No? So we have to work hand in hand with Prime Water. So we have to be also transparent with them. They also need to be transparent with us para we know kung ano din nila direksyon. No? And kung may mga kulangan man, so kinahanglan natin i-double time na. Damo kung saan pa do kalawing nibla sa natin delay. No? So kinahanglan paspasan taman. Sa tiyon sang interview sang media kay Soliva, wala pa sila makakit-anay ni Hardin. Nagalaom si Soliva nga matigayon ng masulhay nga turnover sa tunga nila. Sa sulat nga na-address kanday Baciwa Chairperson Sonia Verdaflor, Vice Chairperson Edgardo Uychat, kag Corporate Secretary Clarissa Araneta, ginsiling ni Hardin nga hindi siya magbiya sa pwesto bangod illegal ang resolusyon kag wala sang basihan morally man o kunsalayi. Miyerkules ang hapon, ginapaabot ang pag-atubang sa media ni Hardin para sa iya nga bahin. Negosyo! Serbisyo! Sa tao! Wala gawing negosyo! Samtang kadungan sa pagkakas kay Hardin, nagpatigayon sang rally ang Amlig Tubig kag Baciwa Employees Union sa atubang mismo sang Baciwa Martes sang aga. Sa pahayag nga ginrelease sang Baciwa Employees Union, ila nga ginaabi-abi ang pagkakas kay Hardin. Suno sa ila, ini nagapakita nga ang mga pumuluyo sang Bacolod hindi na magbaton sang hindi maayo nga serbisyo kag mismanagement. Ginalauman nila nga ang local water utilities administration ang mag-investigate sa JVA. Ang mga nagrally nagapamatok sa JVA. Lakip na ang unjust suno sa ila nga pagpatuman sang 12% VAT sa tubig kag nagademand sila sang immediate nga reinstatement sang 59 nga gin-terminate nga empleyado